Wala kita naluwas, kag hindi kita maluwas, pinaagi sa aton maayong mga binuhatan. Apang si Kristo naghatag sa aton sing dako nga paglaom, kag naghatag sa aton sang kaluwasan, pinaagi sa iya nga grasya. Apang siya nagasugo man sa aton, sa pagbulig sa mga imol, sa mga pigado, sa mga binayaan, sa mga balo, kag sa tanan nga mga ginapigos. Kag ini isa katalandaan sang matuod nga reliyon kag matuod nga pag-alagad sa iya bilang aton personal nga manluluwas. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Ang isa ka pagtalakay, pag-review, pagtuon, pag-siding sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag inig na dala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ang akon upod subong, nagapasalamat ako mga kauturan, isa sang aton batikan nga mga manunudlo sa School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. Kag nalipay naman ako, Pastor, nga may pagpasalamat sa Ginoo sining kahiguyunan nga magatuon naman liwat sa pulong sang Dios sa aton tig-ulo subong upod sa aton nga mga viewers. Salamat, Pastor. Sa hindi pa, Pastor, kita magpangamuyo kag magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Aton anay tamyawon ang aton mga faculty and staff diri sa CPAC, ang aton mga estudyante, ang aton mga alumni sa GWA sang Pilipinas kag diri man sa Pilipinas, kag si Engineer Melvin and Ma'am Romela Sanggalang sa Australia, upod sang ilang nga mga kauturan kag mga kabyanan, kag subong man ang aton nga mga personnel sa Light FM 89.5 sa Cebu City, si Sir Jonathan Lamorin, si Sir Nas Logroño, kag si Sir Franklin Rosas. Ang Dios magapakamayo sa inyo nga tanan. Pastor, ari na kita sa leksyon 10, ang pagkabuhi sang mayong balita, living the gospel. Apang sa hindi pa, Pastor, ako anay pangabayon si Pastor Doroy sa pagduko sang aton ulo sa pagpangamuyo. May naman nga langit nun, nagapasalamat kami bangod nga sa imong gugma kag kaluoy, imo kami giluwas paagi sa dugo ni Kristo Jesus nga amon Ginoo. Kag samtang magatuon kami sa dako nga kaluwasan kag sa amon nga pagpahayag sini nga dako nga gugma kag kaluwasan nga among nabaton sa iban, kabay pa ikaw hatag sa amon sang tagipusoon nga magapamati kag buhat sa imong mga mensahe kag sa imong pulong sa matag usa sa amon. Salamat sa imong presensya kag saad sa imong balaang espiritu manginyara sa amon Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat, Pastor, sang matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto, mga kauturan, makita sa mga taga-Efeso, Kapitulo 2, versikulo 8 tubtob sa 10, nga nagasiling diri sa inilonggo, kay bangod sa bugay na luwas kamo pinagi sa pagtuo, kag ini indi inyo kaugalingon, nga buhat, ini amo ang dulot sang Dios. Versikulo 9, indi bangod sa mga buhat, basi ang bisan sinong tao magpabugal. Versikulo 10, kay mga binuhatan niya kita, nga gintuga kay Kristo Jesus, nga sa mga buhat sang maayo, nga ginaman, nga daan sang Dios, agud nga magawi kita sa ila. Ang Dios magapakamayo sang aton nga sadsaran nga teksto.
Pastor, ari na kita selection. Yes. Okay. Ang living the gospel sa English. Sa aton nga sadsaran nga teksto, Pastor, nagahambal nga naluwas kita pinagi sa grasya. But yet, we are told, we are commanded, ginsugo kita ni Jesus sa pagwa, kag sa pagbulig sa mga bululigan. Labi na ang mga ginapigos, ang mga balo, kag ang mga binayaan, kag ang mga orphans, o kon ang mga kabataan nga wala na sang mga ginikanan. Yes, Pastor. Paano naton ini ma-reconcile? Nga hindi man kita maluwas pinagi sa pagbuhat, pagmaayong nga buhat, yet we are commanded to do so. Bahin bala ina sang aton kalawasan o kon aton obligasyon dira sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Okay. Ang ato makita, Pastor, nasiling mo, Pastor, nga sa imong introduction nga wala gid kita maluwas kay hindi gid pwede sa bisan ano nga paagi kag bagay nga maluwas gid ta sa aton nga binuhatan. Bangod kay ini iya lang gid sa Ginoo. Kag hindi na naton madugangan ang ginhimo sa aton Ginoo dito sa Kalbaryo sa cross. Apang kung tan-aw naton, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto, una ginluwas kita sa Ginoo, ginhatagan kita niya sang bugay, kag ang bugay may gahom sa pagbaylo sa aton tagipusoon, Yes. kag sa aton kabuhi. Yeah. Niyan mangintakos na kita nga makahimo sang maayo nga buhat. Yes. So ang kalawasan bala, Pastor, magabunga siya sa maayo nga buhat. So amo na ang connection, Pastor. Kanami, Pastor, sa imong nga punto, at least natagan kita nga ang maayo nga buhat, Pastor, is not a means, Yes. hindi pinaagi. But since naluwas kita, na ang aton nga kinabuhi, Pastor, kabuhi naton, na-transform na, nagbago na. Nya, pareho na kita kay Jesus nga nagkarisya para sa pagbulig sa mga buliligan. Kanami nga punto, Pastor. Kag exactly, Pastor, kag ang ministry sang Ginoo nga ano gid ang tutuod nga kabuhi sang isa ka tawo nga na bugos nga yara sa Ginoo. Ang kabuhi sa aton Ginoo amo man na ang ministry naton, Pastor. Yes. So yes, tuod na siya nga pwede man makahimo kita sang maayo nga buhat, nga ang tao makahimo sa maayo buhat nga wa pa siya naluwas o kung wala ang bugay ang nabaylo ang iyang kabuhi. Yep. Pero ang punto diri, Pastor, ang gisiling sa Ginoo ibagid amo gini ang genuine, kumbaga. Yes. Oo. Oh, nga ang gugma sang Ginoo i-share taman kay ato ning nabaton halin sa Ginoo. Kanami is na, Pastor, nga punto, dugangan akong, Pastor, no, ang pagpamangkot. Kay kadamo sa mga tao nga wala kakilala kay Kristo, pero may mga maayo silang mga binuhatan. Yes. So, ano ang diferensya? Sa imo ginhambal kay na nga genuine ina siya matuod nga pag kunara na kita kay Kristo, ang aton kabuhi na liwat na kag hindi na daw way of life na aton, Pastor, ang pagbulig. Yes. Nami nakapunto, Yes, Dok. oo. Nga Yes, aton go ahead. gid natural na lang gid sa aton. Oh, Yeah. hindi na kita piliton nga Hindi mahimo na sa kita maayong pilito. buhat. Oo. Well, it might be amounting to sweeping conclusion, Pastor, no? Nga magsiling nga ang mga wala pa sa Ginoo, ang mga hindi Kristohanon abi o kung hindi mga Adventista. So, pero ang punto dira is that labaw pagid Yep. ang mga tao mas sobra pagid nga ang mga ginluwas sa Ginoo, natural na lang gid sa ila. Yes. Oo. Oo. Kag ang ila lang nga punto, Pastor, why na sila gahulat kung may balos ba o wala. Oo. Apang ang pagpahayag lang sa gugma sa Ginoo nga ilang nabaton. Yeah. And that makes the difference. And that makes the Pastor. difference. Oo. Nga nagbulig kita, wala kita gapaabot sang balos. But it is just a way of life naton. Kaya ang balos na, Pastor, Ato naman. Ato na sa ang Ginoo Oo. So maghahatag at sa least balos. we also expect nga ang magbalos sa aton hindi ang mga aton ginbuligan but ato dito sa babaw. Yes. Pero balas ang ginasiling, Pastor, sa English inang idiom nga you can give without loving but you cannot love without giving. So because we love Christ and we love our fellow men, it is but natural for us to also help and give. Pero ang iba niya nagahatag lang pakitang tao, butangan pa dako nga karatula nga this is coming from so and so. So among imo kinambal kay na nga fake between versus genuine. Yes. Pastor, for God so loved the world, ano ang imo punto da, Pastor? Nga ang nadala ni sa aton nga leksyon karon nga semana. Okay. Yeah.
ang pagkadto diri sa Ginoo pastor amo gid ang nahibaloan ta ang pagluwas no Mm. sa bilog nga kalibutan. Kag ang una ang pagkadto diri sa Ginoo sang una indi gid ang paghukom. Kay amo na ang huna-huna pastor sa mga Hudiyo Oo. nga Okay. ang Misaya pag-abot sa Misaya or Hamashiach Mm. no sa ilang nga lengguwahe sa mga Hudiyo sila lang ang luwason. Kag ang mga Romano nga mga Pinahan. nagapigo sa ila pinahan, husgahan sa Ginoo, pamatyon sila. Kag i-restore sa Ginoo ang Davidic kingdom, Oh, ang okay. glory sa Himaya Yes. bala Oo. ni David kani Solomon. Oo. Pero Nga they have before it, they have it. oo. Oo. Pero that's a misguided thinking. Yes. Oo. Okay, ang pagkadto diri sang Ginoo amo ang pagbaton sa tanan. Mm. Ang tanan nga magdawat sa iyang Yes. nga gidulot bala pastor Oo. ginahatag sa aton nga Tanyag yang kaluwas. iya nga kaluwasan kag maayong balita. Kanami pastor sila nga punto. Kadamo na sa aton na nakuha nga kanami nga punto. Nga Praise the Lord, pastor. sa karon ang misconception sa mga Hudiyo nga magbalik si Kristo to give them what they have before. Ang ilang pagpili sa Ginoo sa ila, especially you mentioned about Davidic kingdom nga sa panahon ni David they were the best kingdom throughout the world. Yes. Yes, kag gusto nila nga ibalik na. So they were expecting for the Messiah to come for that reason. Nga ibalik sa ila ang gahom, ang pagka importante kag special nga katawhan sang Ginoo kag ang pag-condemn kag ang pag-judge sa mga nag-oppress sa ila labi na ang mga Roman Empire. Yeah. So ina nga attitude of judgment pastor kung kaisa ara na sa aton. Bisan sa akon pastor I will Yes. confess. Oo. So ipangamuyo ta gid nga mabalansi ta. Ang balanse ta. Nga ang purpose ta nga gintawag ta sa Ginoo and yes I believe that this Adventist church with all my heart pastor based on scripture. Yeah. Not just that may Yes. feeling or ano man nga personal nga point of view. Based on scripture this church is the prophetic church. Yep. Nga ginhatagan sa Ginoo sa pinakadako kag katapusan nga responsibilidad. Yes. So paandam sa kalibutan anti siya magkari. So kung kaisa pastor may danger dira Oo. nga murag special ta ba? Yeah. Nga do kaagay sa mga Dios ang una. Oo. Kita lang gid ang pinakamaayo. Yeah. Hindi dapat aton ina nga dako nga responsibility sa pagpaandam sa iban. So Yes. mga pag-share sa iban sa amo ni nga kamatuoran kag pagbulig man pastor sa mga ginasiling mo nga mga Yes. katawhan na ginaog-daog kag mga imol. Yeah. And kanami man again pastor kanami gid sang punto nga kung kaisa may misconception kita. Nga kita ang mga Adventista kita ang tunay matuod nga iglesia. And then daw masiling kita nga daw ang pagpakamayon sa langit para lang sa aton. Oo. Masiling may hunaw na kita nga ang ginapakamayo man sa Ginoo ang mga indi mga Adventista. Oo. Na kung kaisa daw may ara kita sina pastor nga pagka-jealous bala. Oo, may attitude kita nga Oo. pagka-jealous sina nga ginpakamayo siya nga hindi man na siya matutom ako matutom wa ko ginpakamayo. But the point pastor sa aton leksyon is that nagkari si Ginoong Hesus so that whosoever. So, ang ina nga whosoever has no boundaries, pastor. Has no specific group of people. Though we are the true church. Di na malipod, pastor. We are the only true church. Kaya hindi man pwede nga may duwa ka matuod nga iglesia. Yes. Yeah, hindi man pwede nga may duwa ka matuod nga asawa ang Ginoo. Isa lang gid ang Isa lang. iglesia. Oo. But the point is, ang pagpakamayo hindi lang para sa iyang mga katawhan nga iya ginpili, but for everybody. So John 3:16, whosoever believes in him that has no boundary. Wala ina pinilian nga ang bisan sino. So aton ibasi pastor, aton ibalik sa aton nga leksyon sa sining nga trimestre ang if you have done this to the least of this my brothers. Oh, inang list of this my brothers is not only within the church but for everybody. Oo. Believers and non-believers and that's it. So, amo ni ang kanami sang atong nga leksyon nga punto nga ang pagbulig is not only for chosen few or only for the group whom we think are God's children, but for everybody. Yeah. Is it correct, Doc? Is it correct, Doc, nga ini nga panghuna-huna nga kining to the list sa kaangay sini nga mga Oo. tawo, okay?
no, ang tig-ulota, no, Yeah. the least of these. Oo. Kag ang atong panghuna, ano, ang natuna natong panghuna, amo gini silang mga imol, mga balo, mga ilo, the marginalized. Yes. O tong mga pinaka-imol gid nga Oo. mas imol pa sa aton. Yes. Pero is it correct? Is this a correct thinking, Pastor? Pwede ba naton madala dira sa mga the least of these ang mga tawo nga ara sa taas? Yeah. Ang mga dalagkog mga ranggo, siguro mga judge, Yep. mga dalagkog ranggo pero wala layo sila sa Ginoo. Yeah. Because they might be rich physically or materially, But they're pero poor. spiritually they are poor. Yes. Amo na sa So- revelation nga you think you are rich but indeed you are poor and naked. So meaning, Pastor, ang mga imol at kinahanglan mo gid sila Yes. sa material, Yep. kaya nagapahinahanglan sila apang hindi taman i-neglect ang mga tag-as ng mga tao. Okay? Kaangay man sila, Pastor, kinahanglan sang Iya, kaluwasan. And that's correct, Pastor. And we are safe and we are correct to say that hindi man naton i-neglect because Yes. of course, kung naton tunan ang kabuhi ni Jesus, kaya mo naton natunan sa ligad naton nga mga sinimana, nga si Jesus nagahibulig sa mga imol. But wala iya gineglect ang mga manggaranon. Oo. Oo, nagkadto sa sakay Zacchaeus, Yes. rich, Yes. and influential, a tax collector. Yes. Ang batanon nga manggaranon nga lawyer nagkadto man sa iya and then Correct. iya man gin Si entertain. Nicodemus? Si Nicodemus. Sa ka so, judge, yeah. ako sa ka. Oo. Kag ang Samaritan centurion. Yeah. Ang powerful, may Yeah. gahom, may power, being a soldier, being a commander. Yes. Iya gin iya nga gin Matuod din na. buligan. Basta. So, and that's correct. So, the list of this does not only mean ang mga pobre. At tuman ang sa mga mabaw nga wala pagid kabaton sang mayong balita. Yes. Okay, compassion and repentance. Anong imo, pastor, nga punto diri nga makuha naton? Sa nakita ta, Pastor, sa kabuhi sa aton Ginoo nga ginkaluoyan niya, Mm-mm. no, ang mga katawhan sa iyang panahon, kay makita naton ang mga teksto nga ang mga tawo sa nga panahon daw ano gid sila bala daw in distress. Ang kadam-an gid nga nagsunod niya, Pastor, belongs to the lower level of society. Yes. Kag nakita bisan ang siyudad sa Jerusalem ginhibian sa Ginoo bangod nga wala sila nagdawat sa iya. So Sa mo iya. nga amo lang gid ang pinaka the best nga gift sang Ginoo. So ining compassion ta, Pastor, nakita ta nga ang ministeryo sang Ginoo amo at yadtong nakapalapit sa mga katawhan sa iya. Ang compassion niya. Bala. So kag bangod sa to nakita nila ang matuod gid nga kamatuoran diha kay Kristo kag nangin sumulunod sila. Yeah. Kag nagrepent sila sa ilang nga mga sala. Yeah. In fact, Pastor, sa pagwali sa aton Ginoo, ang giwali ang una niya nang ginamit lang ang mga tinaga paghinulsol ka mo. Repent, for the kingdom of heaven is at Oh, hand. okay. Yes. So ang compassion, Pastor, as an outgrowth of love, no? Kay di na naton ma-separate ang duha, would always produce repentance. Hindi bala, Pastor, sila ni Yeah. Pablo ang kaayo sa Ginoo. Yep. Ang compassion sa Ginoo naga bunga sa Bunga. paghinulsol. Paghinulsol. Yeah. Oh, and that's correct, pastor. Kay kun aton gid tun-an dalom-dalom kag maid-id ang mga ginhimo ni Jesus. Okay, as we have discussed last time, nga Jesus spent most Yes. of his time healing, Healing. than preaching. Acts of compassion, Yes, Pastor. acts of compassion. And we know na these people Jesus healed. Nga ginayo ni Jesus. May hindi lang dira nagpundo ang istorya. Correct. Apang nagapadaan ng istorya nga sila nagsunod kay Jesus. And then they followed Jesus along the way. After they are being healed, Yes. they followed Jesus. Atong mga bulag nga ginayo ni Jesus, after nga sila naayo, nagsunod-sunod sila kay Jesus. So, there is that repentance. Sa aton pa, naghinulsol sila because in the concept of the Jews, nga nagmasakit sila, nga may mga balatian sila, kay sila mga makasasala. Oh, so in that kind of belief, of course, once they had been healed by Jesus Himself, ara ang paghinulsol nga magresulta dayon. So makita taman na ina, Pastor, sa kabuhi bala, Pastor, ni Mary Magdalene. Yeah. Kaya isa man siya ning Yeah, the list and of this. oo. Hindi bang malain ang reputasyon, Oo, no? yeah. Bangod sa ginhimo sa Ginoo sa iya, ginpagawa ang mga panulay sa iya,
ginbuhi liwat ang iyang nga utod, ang iyang resulta pastor ang pagrepent. Pag- Hindi bala siya tong ginatrapuhan niya, Yeah, oo. hibian niya ang tiil sa Oh, gina kagin buka iyang alabaster akag iyang box. alabaster box. Oo. Kanami pastor. Kag isa pa gid pastor nga ako nakita man sa sining naton nga leksyon nga kung ano nga aton ginahimo pastor nga hindi maayo. Yeah. Hindi lang kita amo ang maapektuhan. Ang akon nga sala maapektuhan ang akong pamilya. Yeah, exactly. Ang akon nga ang bilog nga iglesia. So isa lang pastor ka makasala, makatabinas o kon makahimo sang hindi mayo. Everybody is affected. So that's why amo man pastor nga we should be extra careful sa aton nga mga ginahimo. And then hindi kita pastor mag-careless wala nga daw pasapayan lang aton nga paghimo. And this is one thing that I have also discovered sa atong leksyon nga magkaluoy. Compassion means magkaluoy kita batyag kita sang balatyagon sang iban kung ano man ang ginabatyag sang iban. Yes. Okay, pastor. Aton pa din aton nga pagtuon. Pastor, hindi kita sa akon kay nang statement, sa aton kay nang statement, hindi kita naluwas, kag hindi gid kita maluwas pinaagi sa mayong buhat. Yes. Yet, we are told by God to do good works. Ano ni Pastor, paano natin ma-reconcile ini? Oo. Nga, hindi kita maluwas yet, pabuhaton kita sang maayong nga mga binuhatan. Okay. Ang best example ya pastor sana dumduman ko may sundalo dito sa Germany nga Amerikano nga may ginbombahan dito nga isa ka simbahan nga Christian church kag nakita niya ang image ni Jesus nga way na kamot kag tiil. Kag ang mensahe nga nakuha niya nga ang Ginoo gali luyag sa Ginoo nga siya mahimo nga kamot kag tiil sa Ginoo sa paghimo sang maayo. So ang punto dira pastor, ang Dios naghigugma hindi lang sayad to mga nagabaton sa iya. Kag ang bisan pa ang tanan nga wala pa nagbaton, amo man ginahigugma man sa Ginoo. So ina nga gugma nga ato nang nabaton kag ato nang nabatyagan, okay, ato nang naintindihan, dapat man maeksperiensyahan sa iban, no? So amo na ang punto di pastor, una gid luwason sa kita. Kung tan-aw na to ang 2:8 tubtob Gs. Kay sa versikulo Gs nagasiling dito nga ang Ginoo gintuga kita, no? Ano ginasiling dira sa verse 10? Yeah, Okay? good. Okay. Kay Mga binuhatan niya kita Oo. nga gintuga kay Kristo Jesus sa mga buhat nga maayo. Na maayo. Pero sa previous sa antes anay sa versikulo 8, Sa 8, ginluwas kita pinagi bangod sa sa bugay. bugay. No? Kag ang Ginoo buhat sa ulod sa aton nga makahimo kita sa maayong buhat. Agud pastor matuman ang ginasiling sa Ginoo sa Mateo 5 nga kita amo ang suga kag asin. Asin sa kalibutan. Oo. Na ay kanami pastor ang punto da nga ako nakuha kag mga kauturan kabay pa nga aton man ma-pick up ining punto nga ginhatag ni Pastor Duroy kanami mga kauturan nga aton i-share ang aton nga mga pagpakamayo nga aton nabaton sa Ginoo. We have been saved, we have been forgiven. Let us also share. Oo. Kaya kung naton i-share, kita-kita lang, wala hindi naton ma-fulfill ang siling the list of this, my brethren. You have done this to me. Kag kung hindi naton i-share pastor, mangin responsable kita sa Ginoo. Yeah. Daw kaangay lang balang wa naton gi-appreciate ang atong nabaton. Oo. Oo. And that's correct. Oo. Kanami pastor inang imo punto nga wala nato na appreciate ang aton ginbaton. Kay pareho bala pastor tagaan kita. Oo. Dayon wala man naton ginagamit ang ginhatag sa aton. Oo. Oo. Ang naghatag sa aton daw madiskuryo man daw wala man niya gina-appreciate ang hinatag ko sa iya. Hindi na lang ko maghatag liwat. Hindi na lang ko maghatag liwat. May punto ka Oo, pa sa na. may punto So, ka dok. amo man na nga we have been given grace na luwas kita pinagi sa grasya. Let's share it.
to others. Kag siguro, Dok, kung makadugang ko, bangod nga ang gusto sa Ginoo nga luwason, nga kag mahimo niyang katawhan, mangin katapo bala sa panimala. Hindi lang kita nga nakabato na. Yes. Anbisan pa tong mga wala pa kabaton. Oo. Na kay kung isa bala kita bala no may mga pagka-Hudiyo magita pa una ang mga Adventista. Oo. Nga daw exclusive la exclusiveness. Kaya mga Hudiyo exclusive, hindi gani sila magtandog na sa mga hindi mga Hudiyo. Oo, kay kung magtandog lang sila manghugas dayon sila, manghinaw dayon sila. Oo, kay ti hindi na wag mga higko na nga mga tao. And we have that kind of mind as well. May ara makita nga mentality sina nga daw hindi na kita magistorya sa hindi parehas naton nga mga katawan, but Christ is giving us the idea and the command that we have to include everybody, even those who don't belong to our group. Kag posible man, Dok, posible man, Pastor, nga hindi lang may iban siguro nga nga rason kabangdanan, Pastor. Isa man siguro nga kanang ang pagkamahuluyon bala mahuya kita. Oo. Pero anong siling ni Pablo? I am not ashamed. So hindi kita magkahuya, no? Because we have the truth. Yeah. Nganong dapat man to ni kahuya. Oo. Aside from Jesus being our Savior, ara pa sa aton ang kamatuoran. Nganong aton taguan ang kamatuoran. Oo. And that's the point nga imo ginhatag nga I am not ashamed of the gospel. So in other words, hindi naton tabunan. Okay. Kag ang matuod nga gospel, Pastor, kung aton gid dalom-dalom mo natong eleksyon, ang matuod nga gospel is not by preaching. It is by doing good. Yeah. Good works is the true gospel. Ang matuod nga yung balita. Yes. Not because, Pastor, nga maluwas kita. Oo. Apang bangod nga mapakita ta nga ginluwas na kita sa Ginoo. No. Okay. Kag pari na, Pastor, ako na ginabalik-balik sa aton previous nga mga eleksyon nga ang damo sa mga katawhan nga nagabatyag bala nga daw wala Dios ang kalibutan. Okay. Yes, labi na sa mga ginapigos. Sometimes they are crying, is there God? Nga amo na ning ang natabo sa amon, amo na ni ang amon na experience yan karon. May Dios gid bala ang kalibutan. Na let's let them feel nga there is really God. Yes. Pinagi sa aton nga pag bulig sa ila kung kita abogado, let's help those who are being unjustly wala na gid sang ikasarang. Okay, kung kita doktor, let's not only think of money every time we see patient. Let's see love dira nga may money kita o kun wala nga makuha dira. Daw imo na bala daw part of your system na kung ikaw teacher, hindi mo pilion. Just give what you have in order for these people to feel that indeed there is God. Yeah. Or in other words, Pastor, sa isa ka Kristohanon o kung Adventista, sa aton nga masarangan. Sa aton masarangan. Hindi nga sa hindi naton masarangan. Yeah. Okay. Pastor, kinasang aga sa amon nga nabasa namon ni Mrs. Tomado sa Biblia nga may ara bala nga tax ang templo gali sa panahon ni Moses. Oo. Nga daw pila to 60 ang kada isa. Hindi lang ko gid sure kung pila. But at least everybody is required to give. The temple tax. In the temple as a temple tax. In the time. Oo. Na ang isa, Pastor, nga ako nakita dito nga ang mga imol hindi maghatag nubo sa the amount that is required. Okay? Hindi sila maghatag kung 60 ang required. They are not allowed to give 50 or even 40 kay imol sila. And then ang mga manggaranon, they will not also required to give more than because they have enough to give. Everybody, rich or poor, has to give exactly the same. So nakita na kun, Pastor, nga alalangay bala. Nga hindi kaya maghatag kay dungod magranon ka, maghatag ka sobra, imol ka, pobre ka, maghatag ka kulang. But everybody has that kind of responsibility to give equally, regardless of your economic status.
Pastor, may nakita man ako sa kaangtanan balas ang pagkalinuwas kag sa mayong buhat, Pastor. Bangon kung gabuli kita sa mga bululigan, actually, Pastor, amo man yung palagyan mo nga makatalupangod sa siling mo, Pastor, ba nga may ginuugid gali kay may ginagamit siya. Oo. So mga bukas ang ila ma-open, Pastor, ang ilang nga mga tagipusoon sa mensahe. Gani ginasingganan kita sa atong leksyon nga dapat maayo man ang magbulig, pero actually may sobra pa nga mas maayo dira. Yes. Nga makashare gid kita sa maayong balita. Kay nga, Pastor, power ini mo. Ang una gin makabulig sa tawo, Pastor, hindi ang iban. Actually, ang aton kaugalingon, hindi ba, Pastor? Yeah, and that's correct. Nakabantay ka tong sa to nga may presidente to nga walay ang best gid magbulig sa mga Pilipino, kita mismo nga Pilipino. Okay? So ang punto dira, Pastor, ang once mabaton sa tao ang gospel, ma-transform iya nga life nga makauna man siya help sa iban. Kag labaw ta na ma-open siya sa maayong nga balita. Yeah. Kanami na, Pastor, may isa pagid ka punto. Sa ang ligad nga mga sinimana, may leksyon kita, nga God has no grandchildren. We are all children. We are all children of God. Okay, yeah. Okay. Kanami, Pastor, no, nga ang ikaw nga bata, magbulig ka, Oo. ang resulta sina hambalon nga bata man gina siya, anak na siya ni so and so. Oo. Atong ilang tatay to kanami man to sa una, mabululigon man to. Titungod kay anak sila sang atong ilang tatay, sila nga bata mabinuligon man. Yes, ang punto, Pastor, nga ang aton Ginoo mabinuligon. We as children of God Yes, yes. has to do Matuod, exactly the same as what our parents or our father have done to others. Yes, Pastor. Everlasting gospel. Ano ang punto di, Pastor? At least mga isa o kundi ka punto ang aton mas-share sa aton mga kauturan. Ang sa Bugna 14 versikulo 6. 6, Pastor, makita nato dira ang elemento sang judgment. Yes. Kag sa mga ginadaog-daog, Pastor, sa mga wala nakabaton sang hustisya, ang paghukom nga talan gali tao paghukman Pagkakman. is good news. Maayo siyang balita, Pastor. So amo na no ang response sa Ginoo sa evil, sa poverty, sa kaimulon, kag sa oppression bala ini Pagdaog-daog. pagpigos, pagdaog-daog, kag pila ka mga tao ang ginadaog-daog, Pastor. Oh, ang punto dira ang Ginoo may sabat, Yeah. nga may hukom ang Ginoo. Nga mahatagan gid ang hustisya ang tanan, kag ang isa dira ang worship man, ang pagsimba, ang matuod nga pagsimba aton nahibalaan, Pastor, sunod sa Isaiah 58, amo gali ang maayong buhat. Kay nga magpahayag ini, magpakita ini sa iba, nakita gid mga anak sang Ginoo. Okay? Kag ang isa dira ang katapusan, Pastor, amo ang creation, no? So amo ni ang nagabugos, Pastor, sa ginatawag nato ni everlasting gospel. And that's correct, Pastor. Nga ang Ginoo one day maghatagid sang paghukom. That's why isa na kamayong balita man sa aton nga those of us who have been oppressed, one day God will bring those people into judgment. Kag, Pastor, isa pagid kay kita man mismo paghahukman man. Kita man, oo. So wala sang pinilian. That's why it pays to do good as commanded by Jesus, because one day we will face the judgment of God. Yes. Pastor, why na kita sang panahon? Last word halin sa imo. Amo lang na, Pastor, nga ang Ginoo nagahatag sa aton sang pagpatawad, bugay, kagugma. Kag ang luyag man ang Ginoo nga ang atong nabaton mapahayag taman sa iban. Kag kon pagahimuon ini naton, Pastor, sa atong panimalay, sa atong kaugalingon mismo, sa atong panimalay kag sa atong iglesia, kag bisan pa sa community, larger community, may dako gid, Pastor, nga practical nga benefits. Yes. Kag ang mga katawhan magatuo sa atong mensahe. Yeah. Mga kauturan ng aton leksyon, Pastor, pag kinabuhi sa mayong balita. Oo. Sa aton pa ibutang ginaton ang mayong binuhatan sa aton nga pagwali sang mayong balita. Gospel means mayong balita. So, as God commanded us na magwa kita, kag maghimo kita, kay aton na nabaton, sa imo ginambal kay na nga aton nabaton, aton man i-share sa iban. Kagkabay pa mga kauturan nga ang mayong balita aton mahatag pinaagi sa paghatag
sang physical nga need sa mga katawan. Not only spiritual, but at least we have also to do the physical and material needs of those who are in need. Mga kauturan, wala gid guro namon mahatag ang punto nga ginapaabot ninyo, pero kami ni Pastor Duroy nagapati nga ang major nga mga leksyon sa aton simana nga leksyon amon napatag sa inyo. Magaduko kita sa atong mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon nga Ginoo sa siningation nagapasalamat kami nga imo kami gintagaan sini nga higayon sa pagpalinton sa amon mga kauturan kabay pa nga makutlo nila ang mga manami nga mga punto kag mabalo nila kag ila man ini mapalinton sa iban. Sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini ginapasalamatan.